Sa number 2, senior citizen nga bag-o lang gidwa sa ospital kag nagatabok sa dalan, nabungguan sang motor nga ginadala sang isa ka SK secretary nga ginaligar hubog. Ang senior citizen patay. Nagatabok sa pedestrian lane ang mag-asawa na senior citizens sang sila ang ginbungguan sa motorsiklo sa atubang sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital sa Lacson Street sa Bacolod City, mga alas 3:40 kainas ang kaagahon. Bangod sang impact, naigo sa simento ang ulo ni alias Rosita, 63 anyos nga nagresulta sa iya kamatayon samtang pilaso ng iyang bana nga si Henaro, 73 anyos. Pareho ang mga residente sang barangay Pasil sa Ibi Magalona. Napilasan man ang driver sang motorsiklo nga si alias Zairil, 24 anyos ka taga barangay 9 sa Bacolod City kag si alias John nga iya angkas. Nagwa sa investigasyon, nagikan sa ospital ang mag-asawa kag nagatabok sa pedestrian lane apang sangyara na sila sa tunga mismo sang dalan. Sila ang ginbungguan sa motor nga